Subong sa ulog naton ang World Day Against Child Labor. Gani ini nagapanumdum sa aton nga COVID-19 sugpuin batang manggagawa sa gipin. Ang Department of Labor and Employment, Iloilo Field Office, upod ang Iloilo City Government, nagahugpong o kung nagaisa para sa 1 milyon nga batang malaya child labor-free Philippines. Mandato namon sa kapulisan ang pagprotektar sa aton nga mga kabataan and of course sa pag-promote sang ila nga mga kinamatarong. So that is why nga nagaupod kita trabaho sa nagkalain-lain naton nga mga partner agencies para ma-promote naton ang best interest ng aton kabataan. May na-establish kita nga 24/7 hotline kay bilang prioridad naton ang proteksyon sang kabataan, isa sa mga target naton is lagson ang mga child labor syndicates, mga traffickers, no? Asa diin ang ginabiktima nila kag gina-target ang aton mga kabataan diri sa siyudad sang Iloilo. Child labor is work that deprives children of their childhood, their potential, and their dignity, and that it is harmful to their physical and mental development. I, together with the entire City Council of Iloilo, strongly condemn any form of child labor in the city. As your focal person on the Committee on Anti-Trafficking for Iloilo City, it is a big no for children in the work field and a big yes for children in school. Let us stop human trafficking. Let us stop child labor. Bidlisio is isa ka non-government organization nga naga-operate sa Visayas for 3 decades. Ang Bidlisio halin sa tinaga nga Cebuano nga Botsilingon ang pagbutlak sang adlaw, which for us symbolizes hope. Upod ang Advocates for the Prevention and Protection Against Child Abuse and Exploitation or Approach Consortium, maga-implementar kami sang programa kung diin magabulig nga mapapag-on ang sistema sa pagpugong kag pagtapna sang nagalain-lain nga abuso kag eksploitasyon para sa mga kabataan. Ang amon programa ginasuportahan sang United States Agency for International Development paagi sa Philippine Development Assistance Program. Ang child labor isa ka form sang human trafficking kung diin ang bata ang ginahimo nga pambayad utang paagi sa ilang nga serbisyo. Ang Bidlisio Foundation upod ang Department of Employment Field Office, Local Council Against Trafficking, ginatindugan gid namon ang amon kampanya para mapuggan kag matapna ang child labor diri sa syudad sang Iloilo. Kami sa kapulisan kaupod ninyo sa pagtapna sa child labor kag child trafficking. The City of Iloilo under my administration, together with the Iloilo City's Local Committee on Anti-Trafficking, Department of Labor and Employment, Bidlisio Foundation Incorporated, and other partner agencies, both government and private agencies, support the campaign in raising awareness to all Ilonggos to stop all forms of child labor. Being tagged now as the Wakanda of the Philippines, it is our duty as Ilonggos to keep all children safe from all forms of abuse and exploitation. Our children should be in the schools and not in the workplace. They should enjoy all of their rights as stated in the United Nations Convention of the Rights of the Child. And likewise, let us teach them the essence of responsibility. It is my responsibility to take care of the welfare of the Ilonggo children. And as part of this obligation, as the father of the city, they should be neither used, abused, nor taken advantage of by the adults around them. Let us protect our children and condemn all forms of child labor in the city of Iloilo, the city of love. Let us nurture and build our next generation with love, hope,
and strong responsibility towards a progressive city.